Samtang sa Negros Occidental naman, Silay City Mayor Judith Gallego ginpapanaugan sang showcause order sang Kamara na tuhoy sa ginausisa nga 1.1 billion pesos nga loan sa LGU. Nakatutok ay Ling Pedreso. Ginpapanaugan sang showcause order sang House Committee on Public Accounts sang House of Representatives si Silay City Mayor Judith Gallego sang Lunes, Pebrero 3. Ini matapos napaslawan nga magtambong sa ikaduha nga beses sa House Inquiry ang Alkalde angos sa ginaaligar irregularidad sa 1.1 billion pesos nga loan sa LGU para sa 3 ka mega infrastructure projects ng syudad. Suno kay Gallego, handa ini nga atubangon kag sabton ang mga nagausisa sa paggamit sang pondo sang syudad. So, kung may ara na mga boti, ma-apiri ko dito. Oo, open ko. Welcome ginaya kay ito siyempre ilaman ay obra man ay isang kongres. Bangod gin-asikaso sini ang pagpreparar sa LGU bilang 10th city sa tion maglupok ang Mount Kanaon. Wala kuno ini nakatambong sa inquiry. Madumduman nga nag-ugat ang investigasyon sa 1.1 billion pesos ng infrastructure projects ng LGU matapos ginpahayag ni Representative Stephen Paduano nga luyag sini usisaon kung paano ginusara sang LGU ang nasambit nga pondo. Lakip sa mga ginausisa ang 300 million pesos nga pondo para sa pagpakayo sa Silay City Public Market, 300 million pesos sa pagtukod sa Silay City College, kag 500 million pesos nga proyekto para sa Silay City Government Center. Nagapati si Paduano at chairman sa Committee on Public Accounts nga may irregularidad sa paggamit sa Silay City LGU sa 1.1 billion pesos para sa infrastructure projects. This is now the third hearing. Makita mo nga based on the statement and position of the resource persons, may problema. Nagpatigayo naman sa investigasyon ang Commission on Audit sa paggastos ng LGU sa mga proyekto. Sa 1.1 billion pesos nga loan, 367 million pesos na ang na-release nga kwarta sang bangko. Wala naman sa may nabaton ng resignation letter si Mayor Gallego gikan kay Silay City Legal Officer Attorney Janos Harder nga ginpahayag nag-awol matapos 2 ka beses nga gincontempt sang House Committee on Public Accounts bangod wala man nagtambong sa House Inquiry. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedraso, 1 Western Visayas.